Sa Good Vibes Weekend lugar nga may cafe, pool, kag pwede pang overnight sa tripping ni Ruming. Kag aton kilalahon ang mananagat nga ABF Bantamweight Champion sa Bida sa Liga. Kung lapit, matahom kag matawhay nga lugar ang ginapangita nyo to end the summer season, ini ang lugar para sa inyo. May cafe, may pool. Pwede pang overnight kag hindi taman kalayo. Kini ang katuanta sa sininga episode sang tripping ni Ruming. Biktima siya sa tusang bullying, pero naghimakas siya sa training tubdog nga nangin panibag-o nga boxing champion. Aton kilalahon ang mananagat nga Asian Boxing Federation Bantamweight Champion nga gikan sa Kawayan, Negros Occidental sa sininga episode sang Bida sang Liga.